Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo
mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot, tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon ag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country and a perfect 10 countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and a day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with a Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung mas Yod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 18 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto.
Higit sa 19 kita sa bulan sang Oktubre tuig 2021, Martes karon nga adlaw, Martes edisyon sa ato na pagpangalagad. Magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag internasyonal. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updatean kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sa ilatag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ang aton nga matagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton nga matagpalamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa, makita kay mabatian kita pagi sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. Makita man kita sa pagi sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa mga balita lokal. Ginguba nga dalan sa may barangay 40, mahimo nga pagbalikan na sa obra sa contractor sini sa sunod nga semana. Kag numero sang COVID positive nga ginadala sa quarantine facilities ang nagnubo, samtang amo lang sa gyapon ang kadamuon sa ginadala sa hospital. Nagapakita nga mas nagadamo karon ang symptomatic kaysa asymptomatic. Liwat nga nagginutok ang mga gusto magparehistro, pila ka mga individual ang nagkaladulaan sa cellphone. Report na karon ni Bombo Carla May Defensor kay daw may stampede dito nga natabo sa isa ka mall nga sa diin dito ginapatigayon ang voter registration. Kag sa ito nagapanguna nga mga balita national, PRC vindicated batok sa gina-question sa ila nga COVID test results. Kay sa kasagsagan sa tunga-tunga mga kabayanan sa sining Senate hearing nga ginapatigayon ang sang Senate Blue Ribbon Committee nga ginapamunuan ni Senator Dick Gordon. Sa tunga-tunga sa sining hearing mga kabayanan, nagpagwaman sang patutsada si Presidente Rodrigo Duterte. Gin-question ang resulta sa RT-PCR test mga kabayanan sa PRC nga kadamo kuno sang false positive. Digin na klaro karon banwa nga wala sang may o kun ini wala sang kamatuoran. Ginang report nga palpak ang RT-PCR test sang PRC o kon Philippine Red Cross. Apat ka mga Chinese nationals nagkalamatay sa drug operation sang PDEA sa Pampanga. Masubra 260 milyones ka pesos nga balor sang Shabu ang na-recover. Why nakita sa pamangkutan kundi naghalin kag sinong sa likod sinisila kay kada operation nga involvado ang mga Chinese nationals kag kada operation nga minilyon, hundreds of millions of pesos ang balor sang mga nagaka-recover nga drugs. Patay man ang mga involvado sini. Tani bilinan taman kun apat sila ka mga Chinese nationals, bilinan taman bisan isa lang no nga buhi para may makuha man kita nga impormasyon. Kaya sa balita international, first black US Secretary of State General Colin Powell nagtaliwan bangod sa COVID-19. Hindi siya nagapangidaron sa 84 anyos. 43 na nagkalamatay matapos kapag ginpanglutang ini sa merkado sa Nigeria. Ang neto na mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa pang Martes edisyon sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. This time mga kabayanan, magakuha kita sang report gikan sa kay Bombo France Andrew Burgos
Banwa, ini may kaintanan sa gintalakay naton nga isyu kagapon nga ining nga dalan dira sa may barangay 40, nasakupan sa barangay 40, pero dito ini siya sa dalan Libertad Extension nga ginkutkot ini sang kontraktor kay may mga road reblocking nga ginapatigayon, pero daw ginbayaan matapos ginkutkot. Tani kung kutkuton ninyo, siguro nyo nga mabubuan dahil sa siminto, hindi ka mag-agoniya ang mga nag-aagi dira. Ilabi na during rush hours, mga kabyanan. Ginpabalikan nato dito sa kay Bombo Franz Andrew Burgos ang area. Kag live karon nga makita diri sa Facebook page sa Bombo Radio Bacolod ang sitwasyon sa sinagadalan Libertad Extension nga may ginabungkal kaaga wala mabalikan sa kontraktor. Sa initial report nga ito na baton daw nagkahatag na kuno sang nagmayaro sa mensahe kuno ginapalabot na ang kontraktor nga sa madason nga simana pagbalikan nila kag tapuson ang nasambit ya nga obra. Iya ini ka syudad sa Bacolod o kung iya ini makabiyanan ka daw national government ang budget sini kag supervise ini sinalom sang Department of Public Works and Highways sa Bacolod City Engineering District, Bacolod City Engineering Office daw sang DPWH. Try naton nga makontak kagapon si Engineer Leah Hamero sa DPWH, pero daw wala man sabat kag gintigsan nato daw man sang reply base naglain na ang numero o kung ano nga sistema. Sini nga ginpadulungan man to ni Bombo Franz Andrew Burgos ang opisina mismo sa DPWH para maistorya ang district engineer, pero ginambala man to nga hulat-hulat lang, nag-inuras na nga hulat kay pulote na mata sang hulat no ay si may landong sang district engineer nga nagapakita. Pero sige lang no? Sako giguro katama ni sila. Sako sa pag-inisipay na sang kwan ang proyekto. Pero ano ang sitwasyon sa sining nasambit nga dalan nga ginsuguran bungkal kaagi na pabayan. Yari ang report live mga kabayanan dito sa Libertad Extension Barangay 40, sining syudad sa Bacolod. Bombo Franz Andrew Burgos, please come in. Kumbutan live kita diri sa Barangay 40, no, especially sa Barangay 40 Extension. So sining diri kumbutan may nagpatangas sa sang reklamo na nung kumbutan sa wala pa natapos pala nga dalan. Mismo sumog nung isa ka proyekto sa ginapatihan na sa DPWH. Which is kumbutan makita nato diri sa likod nato ang wala kagyapon na tapos nga pagbungkal sang dalan diri no sa Barangay 40. So sumong mo gud so sumong ti arene no bakit ang ginaton ko nga kasako pangadaan ng dalan inadra kadamo sa mga nagalabay sa salakyan. Imagine mo na kung padayon yang tiwangwang na kagaway maobra gyapon kundi dugang agoniya sa mga motorista da. Sakto gid mo budan no kaya mo ni subong diri ang sitwasyon ti alas 11:24 sang udto. Ito medyo rush hour man ibong budan no so amo ning oras rush hour kun aga. Karon ko nga po yung mga alas 4 sa hapon di amo man ang oras sang rush hour. So makita rin nato kadamo sa mga salakyan nga nagalabay. Pat mo budan ti diri sa bahay nga area ti malabyan tani no kung natapos na ini kung nahumana so kay na budan ti nagpatulong kita sa DPWH para mapalapit ato naton kag mausisa man naton ang district engineer kasi engineer Abiliana tiga rin Bombo Franz. Yes, Bombo Dan. Ang aras at tupad mo subong man ng punong barangay sa Barangay 40. Yes, amo ni si Elmer Villanueva Bombo Dan. Sige balikan ta na karon dugay-dugay siya no. Mayo kay aras sa kadaan sa imo nga tupad no pa-standby ang siya nay kay para nga maging makaistorya kita sa kay Kapitan Villanueva. Ano na to ang natabo, Bombo Franz? So, di pagpadulong ko natin Bombo na abi man natin, may kasanagan na kitab lang makaistorya sa district engineer. Pati, nagulat kita mga pila mga minutos, Bombo na. So, nagulat kita sa masubuka istorya. Wala gid may naglusot, may isa pugtudan na posibleng makaistorya sa ato. Maka-explicar
nanungod sa siling nga concern o kung problema diri sa dalan sa may Barangay 40 Extension Na Bumbudan. namuti mata mo sang hulat sa district engineer. Kaya mo na ganun Bumbudan sang nagligat pa rin ng mga concerns, especially not only man lang problema sa Barangay 40, but also in some other barangays diri sa syudad sa Bacolod Bumbudan. Nga mo niyang concern. But ang terminated na pamangkot naton, no, paganda kung i-terminate na pamangkot, question mark ni Bumbudan, kung sila nagaling pamangkoton, kung padulungan na silang opisina, na medyo mabudlay, kung sila yung Bumbudan I-reach out? or pagkikagutan Bumbudan. Kaya mo na rin subuti, mas mayo na lang gina rin kuha na lang ginagalang sa bahay sa pila ni ka mga concerned citizen, kagay maninikap, no? Regarding sa siniling nga problema diri sa nasakupan sa iya nga barangay na tuloy for Villanueva Bumbudan. Okay, siyempre as punong barangay kang gamay sa barangay, siyempre siya gimani ang usisaon kag papaputol sa mga pubuluyo. Kung saan no panunibla katapos kag saan no ini masuguran ang ini nga dalan nga ginguban, no? Barangay nila uso sumo. Gugon, bayaan, as nakilbas kung saan no na patutuhan. Kaya mula na pagkahikuton liwat Bumbudan. So, sumong dito man yung makaupod sumong no ang punong barangay sa Barangay 40, kasi Kapa Elmera Villanueva, Kapa may muto dira sa mong no live kita sa mong radyo, sa piya kalinyan si Bongbong Daniel Elecciones. So, kahapon nagtigagot na kami sa imo, but may mga complaints and reklamo ka magalingan na maton dali. So, sumong adlaw, na-mention mo man sa ako, nga nagpadulong ka na ito galing kahapon sa opisina sa DPWH. So, ano ka sa kakang progress sa inyo ito kapag istoryanay? May aga Bumbudan. May agaman Kap. Malapit sang Bumbudan. Sa tapon na daw sa nakasulatan sa Bumbudan sa bata. Kagila yun, nagkatuwa ko dito sa DPWS, sa nila. Nabigayon na ako sa may surya si Engineer Aligo. Nagbangang ko po siya kung ano ang mga rasunes na wala kami lang matapos. Isa pa mga rason na iyagin site, panggot siyang nagligat ng mga silimana, sige ang mga ilulan. Okay. Gawin amo na nag-hampla sila nga pagkatapos ng madalan, tapos na ito sa ulan, ang sikinto na sarang matunaw. Ang isa katagay nga kinasyo sa aton, sa siling nga simana, tingwaan nila, Bumbudan, ang simpo, nga tapos hindi nga dagan nga wanuman. Pero pagkakita na nila kapon, dito nabikitaan na din nila kung ano dito ng sitwasyon, no? So, para ako na galas magiging look si General Aligo, ang aming kuha ng picture, kay gusto ka maipakot sa pagkita sa isa to ka babayi, alipakot sila pangalan, kung sa gapon, masalig siya nga matagan kila yun sila kakaigo ng aksyon. Okay, so bali, ano nga construction firm ining nag-aubrada, Kap? Ano ko no? So para wala ko idea ko ano ang sa contract sa ila. Pero kasi hindi ko yung direct ya sa DPWH. So wala ka dapat limit may contract for regarding sa dire ang mga obra dire. So para may nabati alam ko pero wala ako nakaka-attention lang kaya ako po national project dito. Okay. Okay. Pero Kap, sa Dream Kap, sumong sa barangay mo, Kap, doon ka, makita na natin, dari mga tao, dari nga gawin na namian sa mga isura dari sa kanan. So far gid bombando sa gapon nasaksihan ko gid la. Tudong ulan. Okay. Gidi mo din swimming pool sa mga kabataan. And invest nga padelikado bala, padelikado sa raya nga fet. Kuwi ta kabaloy mga damo di ba mga higpo sa mga higpo pa daw. Gidi mo gidi mo nila nga swimming pool. Sa mga balay mo sa tubang sila, ang convenience mo sila. At kay ang tubang nila, hindi na makagis sila yun. Sabi lagi ko magkulang, ang tubig, magkastagnan. Okay. Pero Kap, kung tanawin natin, Kap, no, padalom na rin siya gali, no? Madalom sa tanawin. Pero kung mag-support ang tubig ulan, Kap, gala pa man din sa dalan. Daw swimming pool ka, hindi bumando kung ulan na ulan. Kaya magkakwa lang may langoy, hindi makakapahal. Okay, pero pati, hindi naman din siya pero ma-sure na giniginika dahil ka mga tubig rin nga na-store rin, no? May dumisa na magaling ito tayo lang ang dumaan, kung kunali ito may dumitayan ng mga sunutan nga single ng motor, makikita ko sila sa bato-bato ni Bala, no? Naging butalan diyan para magtaas ng bala, at ito medyo hassle, ibang butayan, medyo ano na din, no? Tapos